Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:58. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaipiktibo, wala na sang iban pa. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 4:59. Hoy, mayong hapon sa liwat. Mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, Oriental. Ang aton sini nga mga tagpalamati sa tabok sang kadagatan, isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, Masbate, sa Kutob, Malabutan, sa aton sini nga broadcast, liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Martes, na presentation. Manaya-naya ang lakas ang panahon karon nga kapunanon. Thanks God. Sa Martes nga presentation sa inyo palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition. Liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog na nato sini nga puwersa sa aton sini nga news team. Sa pagdulong sa pinaka-ulihi, labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una, mabatiam, diri sa pagpangalagab, inyo palatuntunan. Petsa 16 kita sa gihapon bulan sang Hunyo. Opdan makita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A Master Control. Sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elway Dotilios. Dito sa transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa ngalan sa inyo sini regular nga angkorman, sa sini nga palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Martes ka presentation, Loverboy Action Marlon Hinovea. Kita nakatalos diri temporaryo sa iya trono kada Martes nga adlaw. Patina nyo gina, kada Martes kita ang nagapungko temporaryo sa trono ni Loverboy Action Marlon Hinovea. Ako naman si Action Eric Magbanwa, update niyo ako sa labilin. 58 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan.
Kon si Mr. Roger Montalvo pa, C28, siling niya, Biko gabina na murag-muragan man ko ba? Nga Biko, action night patrol na, gali temprano pa. Sotel gini si paring Roger Montalvo, C28. Ngano mga bulubalita kabantayan nyo, dugay-dugay report gikan sa ato sining nga mga patrol, unit reporters sa patrol with Action John Diaz. Bantayan yung balita, dugay-dugay ni Action Eden Abuso ha. Nagadala sa aton sining nga Kapitolyo Provincial nga report. 115 ka mga returning migranse natala na mag-aabot karon nga adlaw pagi sa sweeper flights. Amo gini ginabantayan permis sa aton nga gobyerno provincial, even sa aton syudad sang Bacolod. Nagalabot man nga mga returning residents from Bacolod City. Kagabi sa programa ni Action Brian sa firing line, nag-meeting na si Mayor Bing Lunardia sa iya nga mga barangay kapitan na dapat magtukod gid sang mabakod, maid-id, kag manog panilag nga mga miyembro sang BHERTS nga mo ang magasubaybay kag mga monitor sa kada purok, sa kada barangay kung may magabot gid man nga mga returning residents. Ilabi na ang halin sa Manila, sa Cebu, even sa aton nga mga OFW. Bisan nga ni sa mga stranded naton nga mga Bacoleño sa Panay nga luyag na magpauli diri sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Hindi kita mangin complacent, hindi kita magsalig-salig, kaysa masami ginahambal ko, damo na ang nagbulusong sa sobrang asalig. Di kabay pa nga hindi ni mo convert sa COVID-19 victims ang sobrang asalig-salig. Bantayan ta ang aton kaugalingon, bantayan ta ang aton palibot, dapat mangin vigilante kita sa pag-away sining indi makitaan kag tubtob karon wala pa madiskubrihan nga baksin pangontra sa COVID-19. Ang panawagan sang aton city kag provincial government, buligan ta initanan. Aton ini bantayan tanan-tanan para hindi kita malatnan sang COVID-19. Diri sa aton way gidya problema. Ang problema ang mga nagaalabot diri sa aton nga hindi tagid mapaktan kung kaisa nagapositibo sa COVID-19. Bantayan man ang balita dugay-dugay ni Action Dale Salazar sa City Hall. Biolab sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ginapabot mangin or operational sa bulan sang Hulyo 1 suno kay City Administrator Ang Bow kabay pa nga mangin Santo Angel si City Administrator Ang sa gina-expectar nga Biolab operation sang Corazon Locsin para hindi naman kita magsalig to sa Teresita Provincial Hospital sa Dakbanwa sang Silay. Kaya nagasalampaw man
ang mga ginapang swab test sa aton sini nga probinsya, di para nga hindi man ma-delay, kinahanglan kita diri sa Bacolod, may kaugalingon man nga bio lab katulad sa nag-operate na subong sa Provincial Hospital Dakbanwa sang Silay. Bo, kabay pa. Kabay pa. Nga by July 1, nakakomodate na kita sa patigayon sang swab test sa aton nga mga kauturan nga nagalabot pauli halin sa iban nga lugar sa aton nga Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa balita nasyonal ti si Presidente Rodrigo Duterte, desidido na nga permahan ang anti-terror bill. Apisar sa mga asod-asod nga mga aksyon protesta sa mga nagapamalabag sining anti-terror bill. Sa piya kabahin, kuwaranto petition bato kay Senator Pimentel Ginbasura sang Senate Electoral Tribunal. Sa piya kabahin, si Senator Laila Adilimaho nag-file sang motion for bail sa korte. Kag accuracy sang tanan nga brand sang COVID-19 test kit ginareview na sang Department of Health. Nasa kasagsagan sa tong pagsulod gisang COVID-19, why ni ma-review how? Sang DOH ang aton nga mga testing kit para sa COVID-19 ay nano may kamalamalahan naman di ay nga karon ng gin-review ini sang DOH. Di mo magsiling nga nagligad, why nyo ni ma-review? Muna silim lang kung hindi paglukpan, hindi magiho. Ay ho, pangabuhi sang Pilipino. By the way, sa mga nagapamangkot pala, kung may biyahe sang eroplano diri sa Western Visayas naton nga mga airport, sirado gyapon ang mga airport naton katulad sang Iloilo Airport dara sa may Kabatuan, Iloilo bla nga airport na sang Iloilo. Sirado gyapon ang Katiklan Airport sa Malay Aklan, sirado man. Amo ba ng Bacolod Silay Airport diri sa may Silay City? Ang Kalibo International Airport sa Kalibo Aklan, sirado man ila airport. Kag ang Roas Airport sa Roas City, Capiz, sirado man ang airport. Bot silingon, way biyahe magluwas sang Antique Airport sa San Jose, probinsya sang Antique, bukas ya ang ilang airport. Nga po na ang klaro. Parte sa biyahe sa aton sini nga mga fast craft diri sa Bacolod, Iloilo, Bacolod, Bacolod vice versa. Di daw hindi na gid mapunggan, mabiyahe na, pero ginaulat ang final nga panugyan gikan sa marina sa pag-operate sa aton nga mga fast craft diri sa Iloilo. Sa interview sa programa kay nani Action Brian sa aga sa kay MBCCI Frank Carbon ngati hulaton ta kung ano ang final nga panugyan sang marina sa biyahe ti kami nga mga negosyante kadali man dali kay ti may mga health
protocol nga dapat sundo ng aton nga mga fast craft sa ilang nga pagbiyahe nga muna karon ang ginatalakay sini nga hapon sang Marina didto sa Iloilo. Pero ining latest nga hambal ni Mr. Frank Carbon kung mag-operate giman sila nga mga fast craft, dako ang posibilidad nga magasaka ang plitihan. Matik na kay ginasunod ang social distancing mong ti ang karga sang fast craft guro kung seating capacity way labot sang tindog mga 300 man guro sayrong makargaya pila 1 meter ang distansya sang kada pasayro out of 300 kapasayro nga makasakay sa fast craft o yabi nyo pila lang makasakay 60 Huwag gani katunga. Kaya sila ni Frank Carbon, kung magsisinta, perde kami nga mga negosante sa paskrap eh. Di huwag kami choice, masaka kami plitihan. Amo ni ang balantayan. Di huwag choice, huwag may mahimo. Kaya ipatumag, kaya kung sang Marina, ang kuhan mo, 1 meter distance. Kung ba ipatuman mo na hindi man nilagpad ang pulungkuan mo sa fast craft kapungko sila sa isa kapulungkuan guro 3 di ba si angwa sina sa 3 ka makapungko sa 3 kapulungkuan base makapungko isa na lang instead sa 3 isa na lang makapungko. Di ka na sumasuma, mangguro sa mga fast craft operator eh. Na malugi sila, butsilingon mapirdi sila kung hindi sila mapasaka sang plitihan. Normal. Balyakar transit ganin, pasaka. Hindi pala Sir El Rey, no? Ang Balyakar, pasaka, no? Pero kasi si El Rey, wala ka pliti sa Balyakar mo. Pliti ka man, sir, no? May kagabads? Ano, pulis? Tiyo, doon tanan nagsaka. Tiway may mo. Alang-alang mo na karoon nga hindi mapasaka ang aton nga mga paskrap di kon magbalik na sila sa normal nga biyahe. Pero, again, ang mutungamban ni Sir Frank Carbon kay nasang aga sa program ni Action Brian, nga ulato nila ang final na desisyon kag ipatuman sang Marina when it comes sa ila kapag biyahe normal. Balanta na buwas ko magbiyahe na kahit ang biyahe sa bungyara nakasentro sa Roro mo. Gina kontra pa to ni Sir Frank kay na ang hambal yabla nga tiyan matabo sa 21 below kag 60 off. Nugutan na sila magsakay sa barko, amo pa ng hulaton ni Mr. Frank Carbon. Pero ang ginatawag urong health protocol base may mga ipatuman gimanda pero hindi na ginsado kahugot. Unlike sa ginpatuman nga mga TCQ kag GCQ, gapabiling kita gyapon nga MGCQ. July 16 until June 16 until June 30. Ang aton nga MGCQ, Modified General Community Quarantine. Si Governor Bong Lacson may mga patakaran man sa probinsya when it comes sa health protocol.
Iti sa tudtuod lang, bagluwas nga OFW ang balantayan ta. Ang mga returning residents taman mo. Labi na gid hangalin sa Cebu bla. Kaya ti ang Cebu subong ginpay dalob na sa high rest mo. In fact, ang Cebu ginbalik sa enhanced community quarantine kaysa pagkadamo-damo yung natapikan to yung sa COVID-19 sa isa kadlaw galabot sa ginatos mo sus purya sulay purya gaba purya hiwit amo nang kulbaan ta mo nagani sa aton nga mga pumunuyo blang nagapamati karon nga hapon sa kuto malabuta sa atong broadcast kita nga pumuluyo mangin vigilante kita nga pumuluyo mangin mata kagdulunggan sa sining pandemic nga aton ginaatubang. Bot silingon, kung may monitor ka mo dira nga nagalabot sa tupad balay nyo, nasa banta nyo, ahalin sa iban nga lugar, nga wala makagi sa ginatawag nga health protocol, kung hindi man ka mo masunog, sikrito, pabalaan nyo gid ang inyo concern nga mga barangay official. Para hindi ka mo mabulabog, sikrito lang. Papel man na mong lapis, ballpen, papel man ang capitals na, sulat gamay nga detalye, dulong sa barangay hall. Subong high-tech naman, tulo text-text lang. Pag may time call, importante nga pabalon tagid ang aton nga mga barangay official. Mga silimokap, kagawad, diri sa ako no, saran, sa likod balay ko lang, may nag-abot di ho. Halin sa Cebu, basi ma-check yun eh. Basi wala ni kagi sila tawag ng health protocol. Basi ma-check yun eh. Nan, dako na nga bagay nga makabulig sa aton nga barangay. Kaya mga barangay, subong naton, ti sa luyag taga sa hindi, kinatagaliog man. Labi na gid ko may mga mag-aabot nga pangayaw sa sina nga lugar. Sus, kinaran-karan dayon eh. Amo na nga please, magbinuligay kita. Kung hindi kayo man mapauntat, bapahagan-hagan ta ang paglapta sining virus dala ni COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:20. Check na nga ito sa nga Patrol 2. Namustahon ta ang sitwasyon sa Bacolod. Hoy, congratulations kay Police Lieutenant Rondel Tapang, ang chief sang Mobile Patrol Group sang Bacolod City Police Office. Isa sa mga opisyal sang Bacolod PNP. Masyado kapisan. All around. Daw tide ba? Muna iya. Munang ginapangita ta may isa ka pulo ka Rondel Tapang sa Bacolod. Daw okay naman pro. I mean ginapressure tagib lang effort ni Police Lieutenant Rondel Tapang. Halin sa dakpanay pasaway sa mga driver na to. Pati ang ginadyagingan kaginasumbahan sa Old Airport dalas-dasa na iya muna iya. Congrats sa Police Lieutenant Rondel Tapang alin diri sa Action Radio. Yari sa Action Jam, report sa patrol sitwasyon. Diyan may hapon, please come in. Alright, what's up, Action Direct? What's up, mga kakson? Mayang hapon, kag sa tatanan nga matag, palamati, ang patogaw live na live kita diri sa may Bacolod, diri sa may border. Do, mga agaw, si Papang do sa report ko naman. Bao ngaw. Do, ano siguro gahanas sa pala mag-reporter sa dason. Do madaran sa ha. Do madaran. Para kwaon to na sa kwan KBP accreditation. Lapit na lang, ano? Pwede naman madala-dala Action Direct. Isang pang market lang guro, okay naman sa Papang. Okay, maski market ka na pa. Market report lang na matamat lang. Bilis ng isda kang utan.
Karon nga po, nari ka ba dito pero sa mga single na motor, kayo pwede kay Sidong pagsikyara. Sa nga Bacolod Traffic Authority Office, sa direct diri sa Bacolod Talisay border, karon nga po. Ang tanan nga mga single na motorsiklo nga nagapasulod, abi diri sa Sunod sa Bacolod, ay Sidong nila gina-check ang dokumento, ang abi kundiin sila halin, anong pinakapilyo nila sa direct. Pagsulod sa Bacolod, na ibaluan nga daan ang border, na kaya balaging nasara, no? May mga border check-up o kung checkpoint kapon, galing kay more on implementation lang so social distancing o kung physical distancing suksok ng face mask kagiban pa. Pero kung traffic o atong pagkabalaan, madamo-damo sa yapon man ang masalakyan nga nagagawa sulod sa Sunod sa Bacolod particularmente na diri norte nga bahin sang syudad. Antes siman katuan ring sitwasyon karon nga pon ang pato na kalabay mga kagsyon sa Eredra sang Golden Field katamo sa video feed nga atong padala nga tuman kabugat na dalaga sa trapiko pero tiklabas ang pila sa masalakyan especially mga salakyan nga papauli abi no padulong nga nga bahin sang syudad sang Bacolod mga kagsyon no malindra sa may flyover gid mismo dire-diretso na diri man mismo sa may area mga kagsyon sang Alisa Road karon nga pon perte ka ginutok ng masalakyan at sunarek kaluloy kag ayawan man ang traffic enforcer karon nga pon kay perte gid kadamo sa mga salakyan abi balun ano ko nan Martes pangadaan magliid sa ko basta mga weekdays mga kagsyon no? Pero expected man na nila kay basta drang area sa Golden Field kumo gina-construct kabay ang Lacson extension lang paytay dabla kalusot sa may Pwede Arco mga kagsyon then ang Yanulutsan Alais Road kason kung nga kalabanan yung mga salakyan ga-divert sa ginaruta kag diri nagalusot sa may Golden Field mga kagsyon para magsaysay Araneta then malusot na ina mga kagsyon diri sa may area naman sang Golden Field and then dire-diretso na of course no pero medyo hinay lang kay gutok tra ang traffic situation sa lugar amo nang medyo problematic kay pero nga po pero tigit kabugat ang traffic pero pag napuwas mo naman sa may flyover ko pasulod sa downtown area hindi mo problemado kay ligwa naman mga kagsyon ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko paglabot mo na lang galing di Zares naman kagernay sa Araneta doon naman no ang nagapinunsok ang mga salakyan mga kagsyon damo gid sa naga-ulo idea action na reka damo gid mga maro no mga single nga motor bla layo pa lang sa antes makalabot sa checkpoint papanawgon nilang angkas nila paglampuwas na sa may checkpoint palakton lang nilang angkas pinaka-metro sa karayon pasak diskarte mo na namo para nagdakpan Gari, diskarte. Ari gusto ba nga natunog? Pa sa nagpasakay isang iya. Tuod ka? Nga upo do. Ito ko na yan eh. Tilalaki ba? Ang of the night, no? Kaya anyway, si-check tabi ang pamdari ng mga kapulisan sa Luan Draton. Sino nang ilang head sa danakpanay sa TMU? Subong di traffic enforcers. So na di? Traffic enforcer. Iya ka bitaw na? Bitaw ako sa narek. Why does si Colonel Sibutsi? May Arimandri LTO. LTO? Pero police naging deploy. Ano? Ano siya, balis ako ng LTO, pag-isa ko, no? Chief Intel. Mutay ta sa King sa kuno mong Chief Intel siya. Ano ka magiging gani? Deputy Station Commander. Ano ka magiging sir? Chief Intel, kag tokang PNCO, pag-isa. Tapos, Ground Commander, Team Leader, sa border. Badugin kuha itanan ba? Mutay taas kay manog silang manog lieutenant naman dito sa bulan guro. Sino na? Si Police Executive Master Sergeant kaya doon Police Executive Master Sergeant Saison of Sorexang Police Station number 3 sa team leader sa nga border checkpoint diri sa may Bacolod Talisay Dalan Lacson. What is si Sir Pajarito? Live to section na po na to section Eric sir. Action Eric may ngapon da. May ngapon sir Sir, so far mo study sir man? Actually same man ang Japon. Nga nag-nalabay ang aton yung mga commuters, yung mga vehicle everyday. So, ang ina-check mo lang namon isang ilang face mask kagang social distancing. Okay. Muna na sa mga naglalabay diri sa amon. Kagang nagdugang kapag masyar din sa aton dormi ang ang LTO. Actually, pag-abot yun lang nakakatapos kami dyan. LTO, kalahapon mga 1 hour panakop sa mga LTO. Operate sila sir every afternoon. Yes, every afternoon. So, kung mapisanan, bosaga pag ito, agahapon. Agahapon, security, no? At this is so far, so ano man mga violators to kami, sa may violator sa vehicle siguro, ang ina-check na kuan na to isang mga
OR nga wala ma-restro. Okay. Wala ma-update. Kaya iban ko nga nadakpan nga nila, siguro, wala mo ko to may violation, issue nila ticket. Ay, siya yung ticket. Pero so far, in terms of situation sa mga salakyan, damo-damo, naging na biyahe, no? Kung ako lang palang taon, nagbalik na sa normal lang. So, nabalik na Oo, nabalik na ang biyahe. Kulang taon nataon na Monday. Tanda man ang mga driver isang passenger naton kay gibutangan plastic ang para may division. Kumpot lang kung na-observe ang sinatawag na 50%. Hindi kita, no? Oo. Kaya ang measurement sa plastic sa side to side. Oo, amo na na-observe na kon naging butangan plastic. So okay, yung butangan plastic, may face mask ang mga passenger, nabiyahe. So okay Okay. So far in border, for pila na kabulan, ganito nga rin. Mga 3 or 4 na? Mga 3, haling ko din sa March 15 until now, ari po ko diya. Kasi ba, pila ka na March 15? April, May, June, 3 months ka na gid, sir. 3 months and 1 day, Naisip pagli. So, okay, since of start counting ang team leader direct? Oo, ako din team leader. Kapila naman na bungguan ang aton nga kanupi. Salamat kita sa DPWH ang Talisay dira. Ginaisla nila, pero ang late nga nakabunggo, ang Montero, tanggap dito, mayo lang ang aton nga pulis, saka hingagaw sa ilo. Okay. Sunod sa aton pulis, gabi, ang Montero, gagunos, naka-high pang iyang suga, tapos mambal nga wala kuno pakita. So, wala ganun skid mark. Dapat ara na sa aton nga traffic investigator, isa ka kanupi namon, ginkuhan giti. Baldag iti, ara ng traffic investigator namon kung ano ang iyatukuan sa aton nga, no? So, sir, ang abiso na lang guro, kung pa-approach sila sa Amunibit checkpoint, hinay-hinay na lang daan, no? Tayo pa lang. Halin sa March 15 namunan hindi ko bang pati sila nga, balaan na nila nga, hari na diyan kanupi kang mga pulis. So, sa tani man lang, sa 3 na kabulan, nang aware na sila nga may check-up point 3. Correct. Sige. So first name mo ka ni sir? Rami. Thank you, sir. Mga May hapon man Thank you. Actually, si Police Executive Master Sergeant Rami Isaison. Sir, thank you kita ang Deputy Station Commander sa Police Station number 3. Siya di ang nagasabi man bilang team leader sa checkpoint of Surrey sa may Bacolod Talisay border, no? Kung kita natin ang sitwasyon sa Quiapo, nagmabilin, sarasin ko na, pero gagagay lang, kasi nung bali lang, mga primaro, mga salakyan, mga department, mga jeepney man nga naglabay. Pero maayos sa mga apon, kay manay na ito nga panahon, di apon sa ring araw, compare mo kagapon nga do, magulog humon, kag maulano ng panyempo, subong nga do nagbalik na magulog kang nagbawi, git man sakso na rin, no? Gani man. Okay nami ang aton nga panyempo. Doon wala dapat kabalakan ang aton tanan nga makaksyon sa mga apon. Pero wala na, ang pinakamadalan nga dapat likawan, area sa Araneta, temporaryo, pwede kita mo makaksyon kalabay, dito naman sa area. Sa circumference road, agod malikawan, ang mabulubot nga dalagan sa trafiko makaksyon sa area mismo, sa Dalan Araneta, o bisan pa, sa area sa Dalan Lacson, karon nga po from BS sa Kino Drive, going south direction, medyo mabulubugat man ang traffic situation makaksyon. Sa tutunan nga mga driver sa mga salakyan, mga pasahero, mga jeepney, mga taxi driver, mga nagabiyahe sa basket na nato na matag para matingara sila tag sa kamapulian. So mga pahapon, karami gid man pangapi, especially sa iban nga mahilig man pangapi mga kanson. Aton gina-rekomendar, gina-endorso sa inyo sa inyong pagpangapi, gamit kita ko na mag-inom kita sa kape nga 100% natural, 100% organic, no? Ang ganito nato mga kanson, Dr. Alpha's Green Coffee, isa ka produkto nga base of course sa mga pagpanalaw sa dito naman sa Estados Unidos, hindi na po matutaan gid kag hinimo gid nga wala sang acid, wala sang caffeine, no preservative added mga kapsong kagalaw certified. Sinasaring ko na ni 100% natural, 100% organic. Nagalimpyo ini sa aton mismo naman nga kolon, ang aton mismo tinahi mga kapsong. Nakabulik man sa pagpa-uptick sa aton memorya nga apisar nga ikaw nagainom sang kape about yung memorya mo on the go kag on alert mga kapsong. Nakapangape ka na, healthy ka pa. Ganun pa lang kapsong sa iyo pagpangape, agaman og tokon gabi ko na hapon man ang inon Dr. Alpha's Green Coffee para healthy all the way. Rekta sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action Chandi ang sulat sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition.
Salamat Action Jan Diaz sa reporting live dira sa border control sa area sang Talisay, Bata nga boundary o dira sa ato kapulisan sa station number 3. Tinami man kay ara man ang aton nga mga kapulisan. Ang Deputy Police Chief da 3 ka bulan kay isa kadlaw muling duty da no. Isip ya. Bili ba tanda man nga Deputy Police Chief sa Station Number 3 mag-isip sa iya pagtinerda sa border control, diba? Congratulations. Mo na nga extra nga paghalo man sa aton nga mga kapulisan nga destino bla sa mga border control kay tuod lang. May mga driver gid nga kung kaysa haras-haras mo. Kita mo ka pila na madalas ang kulokan opin na sang DPWH sa Talisay nga nagabulig da ka nagabutang da ka palisulungan kato kapulisan da. Pinakauli itong ano to, Mitsubishi Montero to. Ano ka nakatabok ang isa ka pulis nga tulotindong da sa border control da sa Kulokanopi da nga ibutang si kadalan da. Ano mga driver kaya kung isa nga Jesus. Pagustuhan mo lang da tagiya kadalan. Balikan na lang sa Action Jan Diaz sa dugang ni Sinima Action Balita. Saya sila pagpanumalik report diri sa inyo palatutunan Action Report Afternoon Edition Martes nga presentation. Ginatamya ko lang nila pamilya Himaya. Ga-monitor gid sa ato no siling ni John Michael Himay. Si Dory Hison ara man ga-monitor sa ato no. Sa Manila ay biyahe na kuno jeepo siling ni Gaspar Chinito. Sa kay Toto John Langustada mayong hapon lang ha. John Langusta. Pamilya Baklayon da sa Barangay Bata, mayong hapon lang. Sakay Police Major Jobel Sidel, ang mapisan da nga hepe sa station number 1, nagalantaw sa atong sining live streaming wa. Sir, mayong hapon da sa imo. Sakay Elizabeth Malaka Gamala, sign on to sign off po. Ang MMC Iterida Bla sa may bangga DE Kabangkalan, wiga monitor sa aton. Mayong hapon dira sa mga taga MMC Iteria, dara sa may bangga sang DA Kabangkalan. Siling ni Maki Arigin. Philip Laurente mayong hapon ha, kay Rafida. Pag sa mga taga barangay Lagrangala Carlota, kinatamyo ka mo ni Bioli Soria. Mayong hapon man kay Ochida Haruka. Ginatamyaw lang ang mga bakulod nun. Kay Toto Ayan Fred Solas da. Tita Welma, mayong hapon. Sakay Mr. Mrs. Manuel Ku sang Silay City, bago monitor ginang akon nga amigo, no? Mr. Mrs. Manuel Ku and family dira sa Talisay. Cherry kag Nonoy Duario and kids dira sa maaga monitor gid sa ato, no? Si Patrick de la Cruz, check attendance lang. Amo man si Jerel Mirandi Gadudo. Ga-monitor man sa aton. Si Jerel Mirandi Gadudo na, amo na sang permi ka pamatig sa aton sa Action Radio Bla. Amo man si Gaspar Chinito. Gaspar Chinito, mayong hapon ta sa imo ha. Mayo lang nga pag monitor diri sa inyo nga palatuntunan. Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi para sa Rosario Heights sa Sunrise Cafe puwerti ko nung katunog sa Action Radio. Susan Saldoa kag si Rodi Manughilot halina kay Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi ga monitor gid sa inyo palatuntunan. Ay puwerti si Ganer Ibangilista ra mano salamat idol sa pagtamyaw 24/7. God bless. Likewise Sa Kailabayan Eduardo Jr. mayang hapon lang ha. Kag sa Tinosan family de Blastangob, kinatamyaw ka mo ni Leo Tinosan. Sa Barangay Inayawan Kawayan, si Lola Gabing kag si Lolo Binoy kapamati gid, sila ni Anthony Jones Tabulong Habilio. Si George Gargasiran Araman, mga taga barangay Agimit La Carlota, tamyo ka mo ni Ernesto Rigacho. Si Sara Castellana, araman si Kuano, araman si Elsa
Elsa Espinosa ga monitor man sa aton. Si Aini kag Arnica ga monitor man apo ko ay gali ka. Apo ni Chiri kanunoy Dwario, si Aini kag si Arnica ga monitor man ba. May mga buot na ba? Magabalik ang inyo siring nga pala tungturan when we come back. Balik report ni Action Ed Naboso kag Action Dale Salazar sa pagpanumbalik sa Action Report Afternoon Edition Martes nga presentation pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa Aksyon! Balik diri sa ato sila nga pagpangalagad sa Pasay City, karanta sa aton live si Rolly Orpiana. Si Evelyn Nipomuceno, check attendance lang. Gaspar family sa may sila, ginatamyo ka mo ni Gaspar Chinito. Si Gemma Taguan, araman na. Sa Mansilingan, si JP Ahina ka monitor sa aton. Tamyo ko lang akong bata, si Carla kag si Ivan. Alin kay George Gargasiran. Kamonitor kami ni paring Paul kag Migo Sandy. Kamonitor kami subong sa salakyan sang Tanduay. Siling ni Efrain Hinobeya. Why kita tatanduay? Kasi manwa ko sa Banwa sa Castellana, ginatamya ako lang watching from Makati City, Michael Nisisito. Si Nonoy Tamayo Jr. kamonitor sa aton. May nga hapon na si Monoy. Kag si Toto Benji Joshua. Naka-live streaman siya. Si Ramela Barcasi, paring Ken Alonsagay, si Bobby Muñoz ang Talisay, Araman, kag John Villa Rosa. Ari ng report gika sa ato sila patrolyo na reporters. Unahon to report ni Action Ed sa Kapitolyo Provincial kay may manugabot nga sweeper flight so. Ini nga adlaw basi karon sa gabi ko rin nga hapon. 215 ni ka mga returning ni Grense ang natalana nga mag-aabot. Ari si Action Ed na boso sa line number 2 sa report. Action Ed may hapon. Action na kapin na 115 ka mga returning na Grense ang ginapaabot man karon nga adlaw sakay sa sweeper flights gikan ini selection Eric sa Manila. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, ini ang una nga adlaw sang apat ka adlaw nga sweeper flights nga gina-arrangement sang gobyerno provincial. Ginpalayag Action Eric ni Lacson nga iya ginpangabay sa mga airline companies nga makasakay sa sweeper flights kag ikonsiderar ang iban nga mga negrense nga nakabakal na sang ticket para sa ila commercial flight kag mayara na sang schedule. Naibaluan sa umpisa sa pagbato ng Sean Eric sang repatriates mayara na sang 1,715 ka LSIs ang nakapauli diri sa probinsya kag 1,062 naman ka mga OFWs. Kung tanawan Action Eric, 57% dire ang gikan sa Manila, 33% gikan sa Iloilo, 7% gikan sa Cebu, kag 3% Action Eric ang gikan naman sa nagkalain-lain nga lugar. So amo na iya sa bahin naman ni Action Eric sang eroplano
nga ti sweeper flights nga ginapatigayon sang aton sining gobyerno probinsyal kay kaina. Ang topiko amo atong magpatigayon sang biyahe sa mga passenger vessels. Tipa pareho Manaction Eric sa sa siyudad sa Bacolod. Unhampered man ang biyahe sa mga Negrense. Gikan dito sa Iloilo, padulong diri sa probinsya sa Negros Occidental. Pero ang probinsya Action Eric magapahamtang man sang swab booths sa Bredco Port para mag-abot ang taga-probinsya nga gikan dira sa Iloilo, ipaidalom ni sila sa swab testing Action Eric. Okay. Pero halin na iya Iloilo pakadto diri sa Negros. Ang halin naman Action Eric ang mga LSI nga naghalin sa Cebu, allowed sila magbiyahe pero via Danao Port Action Eric. Bali halin sila sa Tabuelan dito sa Cebu, pakadto sa Danao Port diri sa Escalante City. Ang matabo pag-abot din nila kuhaan na sila Action Eric sang swab specimen. Dalon ang swab specimen sa Teresita Halandoni Provincial Hospital nga laboratory kag sila nga mga LSI ang ipahamtang sa quarantine facility sa syudad sang Cadiz hasta nga mag-abot ang resulta sa ilang RT-PCR test Action Eric. So abo nang kinalain lang nga kung may LSI gikan sa Cebu via Vapor Action Eric, kamtang ni sila sa Cadiz City nga quarantine facility. Pero kung may LSI gani nga halin naman niya nagbaya eroplano abi, ang LSI nga mag-abot nga nagsakay sa eroplano, iswab test sila sa airport kag dapat nga sugaton sila sang tagsa nila ka mga LGU. Ang LGU na dayon ang bahala kung ipahamtang sila sa quarantine facilities ang kada syudad kag banwa o kung istrikto nga batayan lang siya Eric no or i-home quarantine lang kag i-update lang ni sila sa resulta man base sa RT-PCR testing nga ginpatigayon sini sa election Eric. So amo pa to kay pinagambal si Gov Lacson nga although nga naistoryahan naman nila ni Mayor Treñas nga wala na sang travel pass nga requirement ang mga taga Iloilo nga ang mga halin sa Iloilo nga mga Negrense papauli dire pero kinanlan pa kuno nila Action Eric sang approval sang National IATF nga amo nang ipatuban din nila nga hindi na sila pangita pa sang travel pass. So mo na ginahulat-hulat Action Eric kung ano gid ba lang may desisyon ni kay actually kay ina nagambal si Gov Lacson nga nag-communicate na siya liwat sa dito sa Iloilo kag ginhibalo niya kung may ara naman Action Eric sang approval man ang National IATF. Yati mabalaan tani kung bala mabalik naman gid ang biyahe sa mga fast craft bus kay ti sige hapon kan nagpalayag man ang TCG ang Marina nga ang bola kumbaga Action Eric or ang desisyon ara sa aton mga fast craft operators kay ti sila ang may final say Action Eric mano kung mabalik na sila sa ila pagbiyahe knowing nga ti 50% lang sa seating capacity sang ilang mga fast crafts dira ang panugutan nga magbiyahe based na sa guidelines sang National IATF kung ang isa ka lugar ginpaidalom sa Modified General Community Quarantine. Kaya sa ito na hibaluan, umpisa subong adlaw tugtog sa Hunyo 30 ang siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa gihapon ginpaidalom Japan Action Eric no sa Modified General Community Quarantine. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Ida Naboso. Una sa balitang na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat Action Ida Naboso sa imo sa ning report live gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa ilawanta report gikan sa City Hall. With Action Dale Salazar, Biolab sang Corasolog Sin Monterribano Memorial Regional Hospital ginabaabot nga mangin operational na sa abot nga July 1 suno sa administrador sang syudad City Administrator M. Ang. Yari sa Action Dale Salazar sa report. Action Dale, may hapon, please come in.
Action, Eric, base sa information ginabato ni City Administrator M. Ang gikan kay Dr. Julius Drilon, ang Chief of Hospital sa Corazon Ocsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Gintala na sa June 25 ang pag-turnover sang Biolab Action, Eric, no, sa nasambit nga balay bulungan. Pagsunod rin kay City Ad M. Ang in kaso nga wala na sang delay nga matabo Action, Eric, kag maday ng turnover sa June 25. Sa first week sang July o kon by July 1 to be exact, mangin operational na ang Biolab, no, sang Corazon Ocsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. So sunod rin kay City Ad Ang, kompleto naman ang mga kagamitan Action, Eric, no, sang sining Biolab. Dapay dalo naman sa training ang pila ka mga medical technologies sang hospital. Magluwas sila may pilaman ka mga pribadong hospital sa syudad ang nagaproseso man sa sining accreditation para makapatigayon sang COVID-19 testing. Damlag lang suno kay City Ad ang DOH Region 6 ang nagpagawa man sang advisory o memorandum ng swab specimen sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental ang ipaidalom sa COVID-19 test dito sa may Teresita Halandon Provincial Hospital sa may syudad sang Silay. Aring tingog ni City Administrator M. Ang. By first week of July, as of last mga pag-inquire kay Dr. Drilon, they are getting ready mag-start operation first week of July. Hopefully, wala na sang further delays kasi makagamit na lagi ng atong Biolab. Maka-estimate, ma'am, how many % completed na siya? Hindi lagi ko kabal, pero according to Dr. Drilon, I am not privy kung hindi ko very familiar. Pero just a few days ago, nag-check ko kay Dr. Drilon, he said ang turnover is scheduled June 25. So kung wala na delay sa schedule, ma-turnover June 25, but he said ma-operate sila possibly by July 1. That's according to him. Those are his words, not mine. So possibly July 1, maka-operate na nga by safety lab. So ito po sir, naman sa napapatigangot nato, no, kay City Administrator M. Ang regarding sa update sa Biolab diri sa may Regional Hospital. Update sa balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action nyo. Action Dave Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Action Dale Salazar. More information dugang karon sa Action Firing Line mga update gikan sa Bacolod City Hall. Mayong hapon dira kay Toto Darwin Ligaspe, uy sa kay Rogelio Toto Catalbas Jr. Mayong hapon kay Toto Rogelio Catalbas Jr. da. Sa misis siya, sa kabataan niya, of course among amigos puno lunok. Kay Ma'am Eva Torrida mayong hapon, kay ibo ni Butcher sa Germany, Frederick Rose Malata Fortaleza, kay Agustin Barriogada mayong hapon, sa kay Maymar Fernandez Australian family, Jonathan Vicencio da mayong hapon, sa Basay family da, kagay Gina Lugarta sa Bangga Tutong Poro Kipot, Barangay Pilisa, tinatamyaw kagay ni Bernard Santillan. Barangay 33 ara si Karkar Manaay ho, Pamilya Carcasitas, ginatamyaw gini Welma Carcasitas. Si Jerry Hicana ramana. Si Tibel, si Joel Aligato Himenea, Jocelyn Libuon Dispoho ga monitorman. Si John Villarosa kag si Bobby Muñoz and family sa Talisay ara man ga monitorman sa aton gali pala tuntunan, no. Quezon City, si Gaspar Chinito no nangyayari man. Hindi ko ni mag-gets ang yan ni Gaspar Chinito. Si Sir Jig mayong hapon ta kay Sir Jig. Monitor lagi sa aton si Sir Jig sa Barangay Cubay, La Carlota City. Jodette Calves Pamposa and family, happy listening kag mailan dira nga pag-monitor sa Action Report afternoon edition. Sa kay Jonathan Bayan family, happy listening. Kay Toto Archie Ray Alipalo, ara man si Marty Joy Jokson Likisya, monitor man si Marlon si Kinya Cañete, si Gary Lake Manzanida, si Botsoy, si
Nonoy paglumutan ka buritor gyapon ano may ngapon dira si Monoy. Paring kita lang sa guys ang Tokyo, Japan. Sa kay Vincent Langga Oñate. Met may ngapon na sa imo. Emilia de la Torre, Valencia Kenneth, Jocelyn Calamaan, Abik Salcido Buendia. Sa Masbil Cubay, happy birthday subong kay Alina Grace Transporto, 13 years old nga birthday subong. Kay Papa, Mama, Lulu, Lula, Toto, Tita. Alin kay Allen Transporto. Kaya monitor gid sa ato, no? Si Ochida Harokara man tamya ko lang Sani Vergara, Bimbo kag Bergie Vergara sa barangay Mabini, Old Escalante. Rafael Casires ang panamyaw. Kay nung Edwin Pinadada sa New Jersey, may hapon lang. Mary Ann Portalesa sa mga Portalesa family, happy listening. Muntinlupa City, Sumag Mama Cotelma Lapos, mother-in-law ko sa Nigaran, si Ferning Panagiton and family kapamati gid. Halin kay Mona Lisa Lapos Panagiton. Sa kay Banini da. Sa kay Banini kagkaya Connie Portal dira sa Dingli, Iloilo. Dong de la Paz and family, happy listening. Retired Police Colonel Placido Hintoleo and family. Sa Jeddah, Saudi Arabia, si Christine Noveo. Mr. Mrs. Loedi Paula and family. Sa mga Dungganon, boys na may hapon ha. Paul Benyas Anyebe. Way papabiyahe pa scrap Reggie Gabales, basi buwas balaan na. Municipal Engineer Aljon sa Banwasang Valladolid, gamonitor gid kay Jeffrey Rodriguez. 7-9 may hapon ha. Sa kay Lilia o Lelevet Ninya. Kay Edgar Pilayo da. Sa Bago City, Jocelyn Alerta Cordero Hilang. Pasay City, Shiroli Orpiona. 6 p.m. na, mag-celebrate tayo ulit with Imperator Light. Gawin mong light. Drink responsibly. Una sa balita, una sa aksyon. David Arevalo II sa Jubil, Kingdom, Saudi Arabia. Kamonitor sa ito, si David Arevalo II. Wilmar Carcasitas, Angie May Gonzales ang panamyaw. Sa La Carlota, Hasmin Blanca gamonitor gid, siling ni Robelo Matalubos. Sa Bahrain, ara si Ramel Jaga, kag si Willie Dispoho. Why na ko panahon sa ato sining nga pagpangalagad. Gusto ko pang chimpo ko lang na gido. Action report. Afternoon edition, Martes nga presentation, magatakop ini temporaryo. Balik ini buwas sa inyo sining nga regular anchorman. Opo diri sa aton nga mga patrola unit reporters in action nga nagpalagad karon nga hapon. Action John Diaz, ang piloto sa patrol Action Papang Nixon Tahong. Upod ki action edin abosog kag Action Dale Salazar. Sa technical side, broadcast engineer Nelmal Madera diri sa Studio A with IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago. Broadcast engineer Bernie Villacanas ang Batang Suay. Sa ngalan ni Loverboy, Action Marlon Hinabaya. Ako naman si Action Eric Magbalong nagsaling salamat gib sa inyo sining nga papamati. Kita karon sa last 9:30 tot the balas 10. Ako na alas 11, Action Night Patrol program. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio.